ang pagkalipay kag ang pagkakontento sang isa ka anak sang Ginoo. Hindi nagadepende kung ano ang nakikitabo sa iya palibot. Apang ini nagapanggamot sa isa ka magagahom nga Ginoo. Ang pagtuon subong, semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, o kon pagsiding sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department. Sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini kay Ilonggo nga translation sang weekly Sabbath School lesson nga ginatunan sa tanan nga mga Adventista sa bilog nga kalibutan. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyo naman masunsun nga host sa sining programa. Kagari ang akong duwa ka mga resource persons nga sila gid ang makahatag sa aton nga kulturan pagpatinaw kag pagpahayag sa aton leksyon sa sining nga semana. Ang una na akong pakilala sa inyo si Ma'am Early Grace Roselia Octavio, isa siya ka CPA, isa siya sa mga professors naton sa School of Business and Accountancy diri sa CPAC mga kauturan. Siya ang in charge sa Business Administration sang Department sang School of Business and Accountancy. Isa siya ka Ilongga mga kauturan, halin sa EB Magaluna, Negros Occidental. Dire na siya nagapuyo sa CPAC mga kauturan. Ma'am Grace, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw, mga kaabyanan. Nalipay gid ako nga mangin kaupod naman kamo sa sining adlaw sa pagtuon sa aton nga leksyon. Yes, ma'am. Thank you, Gage. Ay, kaduwa na akong pakilala sa inyo mga kauturan. Halin sa Bayawan, Negros Oriental, Bayawan City. Ari na siya kapuyo diri kay isa siya sang aton mga professors diri sa School of Theology, mga kauturan. Isa siya ka graduate sa Master of Arts in Religion, mga kauturan, with Adventist studies ang iyang concentration. Wala sang iban si Sir Holden Cedric Cadiz. Yes, sir. Mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw man Dok, kag mayong adlaw man sa ating mga kauturan nga nagapamati subong. Yes, and that's it mga kauturan. Ari na kita, Ma'am Early, sa Leksyon 7 para sa Pebrero 7, Tubtob, Pebrero 14. Ang title, Heavenly Citizenship. Yes. Sa hindi pa mga kauturan, ato na niduko ang atong mga ulo sa pagpangamuyo. Iyari kami Ginoo, nagapalapit naman sa imo. Kabay pa, nga imo kami gamiton, suno sa imo paggamit sa amon sa nagligad nga mga panahon. Kabay pa, nga ini nga leksyon karon mangin kahalamutan, hindi lamang sa imo, but makakuha gid dako nga mga benepisyo ang imo mga kanakan sa sining nga semana. Sa ngalan Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Yes, Ma'am Merly, ang aton sadsaran nga teksto. Makita ini sa Filipos kapitulo 4 bersikulo 6. Ini nagasiling dili kamo maghimudos sa bisan ano kundi sa tagsa kabutang sa pagpangamuyo kag pagampo nga may pagpasalamat ipakilala sa Diyos ang inyo mga pangabay. Amen. And that's it. Leksyon 7, a heavenly citizenship. Sir Holden and Ma'am Grace, ari diri ang aton nga leksyon sa sining nga semana. Ang aton pagka pumuluyo citizenship sa diri sa duta, pero mas dako ang aton
nga citizenship sa langit. Kay diri sa CPAC may slogan kita, in the world but not of the world. We are looking forward sa aton citizenship sa kalibutan, sa langit. And then we are called to be role model. And then another thing is, through Christ we can do all things. Ma'am Erle, ano pa gid ang aton nga ginapaabot sa sining nga semana? Ang ini nga simana nga pagtuon mga kauturan, Pastor, no, we are studying the last chapter sa Yes. libro sang Philippians. Yep. Sa sini nga tion si Pablo ara sa gihapon sa presohan. Pero siya nagpadala sang sulat sa mga taga Filipos. Kay tungod nga ang mga taga Filipos naga-care gid sa kay Apostol Pablo. So ini nagatudlo sa aton mga kauturan nga wiskan ano man gali ang kakatabo sa kalibutan, ang aton niya nga panguna-una isentro talang sa Yes. mga butang sa ibabaw, sa langit. Pastor. Hindi kita madisturbo sa atong palibot. Yes. Pero, yes, Sir Alden. Actually, Doc, no, sa ginhambal mo kina, ang ining eleksyon subong, sininga simana, magahisgot, atong paghisgutan. Gali. Ang ginahambal ni Paul nga, ang aton pagka-citizen bala sa langit, nga hindi lang diri sa duta, but especially though we are here on earth, ari kita di sa duta subong, we are actually already citizens of Yes. heaven. Kagani, paghistugutan man naton sa sining semana ang mga privileges Amen. as citizens Yes. citizens of heaven Yep. and our responsibilities as Yeah. well. Ang inakot. Kay diri bala sa duta, nang transient kita diri. Yes. Ah, Malabay. daw sa kung sa ano pa, green card holder kita. Diri sa kalibutan. Ang green card holder, hindi ka citizen sa nga nasyon. Pero tagaan ka lang oportunidad to live there and to work there, to earn there. Amo nang ginato nga green card. So diri, we are just privileged to stay here, earn our living right here. But our citizenship is heaven. Ma'am Grace, Sunday role models. Si Pablo ara sa prison. Di may isa pa gini mo sa ligad mo sinima na nabalaan ni Pablo nga nagaway-away sila sa sulod sa iglesia. Pero ti ang hambal ni Pablo, hindi ka mo yan mag-concentrate sa away-away nyo dira. Oo. Ang inyo tanawon niya ang sa langit. And then, as much as possible, may unity ka mo nga may tabo sa inyo. Isa pa sa iya ginlaygay, be a role model. Ano ang punto ni Pablo mo? Sa sini Pastor, no, amo tong hambal mo sa last week, may mga conflict. Even ang mga leader sa simbahan nagailinaway. Kag diri, kung lang taon naton ang setting sang Filipos, Romans na di ang mga nag-star. And some of them na-convert. That's why, damo sa ila, mga hintil. So sila, Pastor, bag-o sa pagtuo ang iban, no, ginahambalan sila ni Pastor, manglantaw ka mo, hindi sa mga kalautan or sa kung ano nga katabo, kundi sa mga modelo nga makita ninyo. Pareho man ni sa aton, Pastor, sa siningati ono, sang una, sang bata pa ko, wala pa kaayo, Sir Holden, sang mga TV pa lang ang pwede mo malantaw. So kung anong makita mo sineskwela, patong ginalanta ng matinik, mga informative pa bala, Pastor. Subong ya, hindi mo nagid mabalaan ang mga bata gagmay pa may cellphone na. Kag kung ano ang tumukon mo no, amo na nang ipadayon niya nga i-feed sa imo, no, algorithm, tagaan niya ka, padayon, amo na ang nanamian mo, ihatag niya sa imo. Kag subong, kadamo naman, Pastor, sa mga ginatawag nga mga influencers. Pero hindi tanan maayo nga modelo. Hambal pa sang isa ka author, ang kinawad-an sang mga maayo nga modelo nagapanubo sang estudante sang pagpangabuhi. It lowers the standards. Yes. And ang masubo lang kay scarce ang mga maayo nga modelo, Pastor. In short supply. Hindi lang sa pangkalibutan no. Even I believe no sa aton simbahan. No, may ara kita nga mga struggle man kita. Bisan ako gani, Pastor, hambag ko, siyempre kung anong ipakita ko sa akong estudyante, amo man ang i-response nila sa akon. Kung kalma ko, kalma man sila. Pero kung hindi ko magpa-respect ang akong bido ka
rascal sa akon mag-istorya. Amo man na sila sa akon mag-istorya. So, amo na siya, pastor, no, gina-admonish sila, kag kita man, nga maglantaw sa mga maayo nga modelo. Kay, kung wala ina, pastor, may ara naman diri nga ginamention nga, may ara man, kag kabay pa nga hindi ta nadala dira, no nga ga-profess nga Christians, Christian. pero they are not living the life of a Christian. So, mga kauturan, in one way or another, kita galantaw sa iban. Gapangita kita sa role model. And in turn, somebody, may ara gid na nga nagalantaw man sa aton kung anong klaseng ehemplo ang aton ginapakita, pastor. Yes, and that's correct. Sir Holden. Siguro, Doc, no? Another side of the coin. I appreciate sa kay Paul. Yeah. Gani kay, though kilala ni Pablo, mga kauturan nga may ara, gid man, Doc, sang may ara, gid man sang madamo nga hindi mayo nga mga ehemplo, no? Bad role models. However, kung tulukon ta dari, ang focus ni Paul ara da sa tulukan nyo ang mga maayo nga mga ehemplo. Hindi ka mo magsagi tulok dara sa mga, well, of course, later on mahambal niya, you should avoid that. However, ang punto niya dari nga ang una niya ngayon nga laygay sa ila, unya niyang advice is dari ka mo tulok sa maayo nga mga ehemplo, no? And I don't know if he's just too bold, pero gani, like, we have in his other writings, mambal siya nga, Christ lives in me. And kung tanaw nyo bala, ang una niya ginhambal, hambal niya, join in imitating me. Yeah, imitate me. Sunda ko ninyo. Sundan nyo ko bala? Hindi na itong nagapangasubo, man siya, hambal niya, I write in tears nga, damo sang mga mga modelo, dara nga wala they are called enemies of Christ, no? Mga kontra sila sa cross ni Kristo. Pero diri ka mo tulok sa amon, sundan nyo kami ang amon nga ehemplo. Kay gani amo ni ang may nakobalo ako ni hambal. Ginhambal Pero Pablo. amo ni ang emphasis ni Pablo, mga kauturan niya. Sunod ka mo sa maayong nga ehemplo. Hindi sagi pakapanulok to sa mga nagapalayo sa aton sa kay Kristo. Nga, kaya isa pa kid ako yung dugang siling niya, you pray. Mga moyo ko. Luwasin na nga sundan nyo ko, hindi nyo tanawa ang malain, just try to look on the good side of the coin, but also keep on praying. Keep on praying. Kaya mo na, kahit isin nga, God's peace, maging ara sa inyo. If you will not, amo na bala ma'am Sir Holden, if we will feed our mind with good things, early in the morning, it will have a carryover sa aton bilog nga adlaw. But if we will feed, if we will influence our minds, our soul, sa mga malain early pa, that has a carryover sa bilog nga adlaw. Kakadto ka lang sa klase mo, kadto ka sa obra mo, lain mo nga, nag-away ka mo sa imong asawa, mo ba na nag-singgitanay ka mo, that has a carryover. That's why sila ni Pablo, pray and pick up just the good things that would influence you to become role models. Balik ko sa mo, Sir Holden, sa aton nga this Monday, stand fast in the Lord. So another na pending admonition, another na naman nga laygay ni Pablo sa mga taga-Pilipos. Oo. Gani, Dok, I think this is still very much connected gid sa iyang laygay, no, nga tulukan nyo ang maayong mga ehemplo, ang mga maayong role models. And now this time is ang ginapunteriya na ni Pablo, ang iyang gina-point out naman subong ang aton nga foundations pala. Yes. Diin kita ya nagatindog, diin kamo ya nagatindog. And here Paul's admonition is we ought, since kita man ya, we are citizens of heaven. Okay? Our foundation, the basis for sa aton nga mga hulag, sa aton nga mga plano, sa aton mga decision, our basis should be Christ. Yes. Our basis should be founded in heavenly principles.
kag hindi kita daw ginahambalan niyo bala uy kamo palangit bala kamo ti ang hulag nyo kay Adan nyo nga palangit man ang paminsaron nyo kay Adan nyo man nga palangit man and later on we see him ang final admonitions niya hambalan niya nga no whatsoever things are pure whatsoever things. noble true all of these Think of things, these things. it's because he wants to found gusto niya nga ang patukuranan nila ba ang pundasyon nila will be on heavenly things kay ginakabig niya sila nga you are citizens of heaven Yeah. you are not bound for this earth pero dito ang pakadtuan ta mo and I guess that's what Yeah. Kagang kung naton padaluman Merly, sir. Naton padaluman ang punto ni Pablo nga we should be happy and we should be thankful nga ang aton citizenship sa langit. Instead nga kita amo ang hindi naton dalo ng kalibutan sa aton sa sulod sa iglesia, but let's bring the church outside. Kaya nga itong sumong ginahimo kalabanan niya, ang kalibutan ginapasulod ta sa iglesia. Mga pamistis ang kalibutan, mga halamplanon sa kalibutan, mga ways ang kalibutan, ginapasulod ta sa iglesia. Tidao mo man yung natabo dito sa Pilipos. Yes, Ma'am Ernie. Gani, Pastor, no? Kung gani, mas mayo pa kung kabudlayan, kaya mapinsaran mo pa kung obrahon gidang yung tsakto. Pero kung matulutawhay lang, do maanad ka na lang, we are living life as usual. Kung ano ang nanaranta, amo na lang na, ulang ang tagapaminsar nga ang atong na citizenship dito sa langit. Kag diri, Pastor, ginabalante no, stand fast in the Lord. Agud ko no nga that the last enemy will be destroyed. Yes. Death will be Death destroyed. will be destroyed. Ang aton nga lawas nga ini pastor no mamalatsyon, nagamasakit, nagatigulang. Ano ang ginamin sini nga death will be destroyed. Kabalo kita mga kauturan nga ang kabayaran sang sala kamatayon. So ang gusto sang Ginoo nga madaog ta ang ining kamatayon. So ano ni siya? At when our bodies will be transformed, when corruptibility will put on incorruptibility, when our weakness will be raised in power, hamba sa mga verses diri, sin raised, raised a natural, sown a natural body, but raised a spiritual body. So, mga kauturan, sa aton nga pagpangabuhi, tinghuan tagid no nga, ang ining kamatayon, hindi sa aton nga kusog pastor. Hindi sa aton nga kusog nga madaog ta ang pagka-imperfecto sang sini nga kalibutan, kag mabago ta ang aton kaugalingon. Kundi mangayo ta sang kusog sa Ginoo agud nga death will be destroyed. Kag makatindog kita hasta nga mag-abot ang Ginoo. Yes. And that's grabe na emphasis ni Pablo ya sang death will be destroyed nga ang kamatayon na perde na ni Kristo sa cross. So dapat naton ini kaptan, hindi naton ibuyan nga paglaom nga pag-hope kay ang tao nga wala paglaom wala na gid is nothing, living dead kina. Pero because of hope nga ginhatag sang Ginoo sa aton pinagi kay Kristo sa ni Pablo, take hold of that. Yes. Sir, hold it. Gani Dok, no? Still on that idea nga death is the last enemy to be conquered. Ini ba lang ang exposition, bala ni Paul, ang pag-explain ni Paul about sa kamatayon, kung ano ang kamatayon, ano gid ini ka nga it's not part sa creation sang Ginoo. We find this in his another letter to the Romans, where ang kamatayon ano ni Ma'am Early, iyan ni equate ni Paul sa sala, sin and death, but with sin comes death, and then later on ano ni tawag man himuon ni ihatag ni Pablo ang opposite nga matabo when we are in Christ, when we are living in Christ and Christ lives in us, we are citizens of heaven. Ginahambal niya na later on when he will write to the Romans nga kung ara na kita kay Kristo, we are a new creation. No? We are a new being. Out with the old, in with the new. Christ is now living in you. And to be honest, though
beyond Christianity, really, beyond Christianity, ano pagid how ang ara nga naga-explain sa aton to hindi man lang magkuha sa aton nga kahadlok sa kamatayon. Kay, to be honest, I think, Dok, ang mga kauturan naton, kag like, most people in the world, Adlok yun dyan. sino man hindi mahadlok, mamatay, guro. Pero this is a hope that Christians should be really holding on to. Uyatan, tagid niya. Dira sa kay Kristo, we are already in Christ right now. And in the same way nga, ano ang natabo sa kay Kristo, His resurrection from the dead, that will also be ours. Yeah. No? Kasiguraduhan na nga. Later on, I think last he will explain hambal niya kung si Kristo wala na banhaw, wala na buhi sang liwat, he did not overcome the grave, our hope, ang aton nga faith is useless. Right? And this is, I guess this is one of the reason why, this is one of the things whenever he writes, he always tells us na when we are in Christ, we're able to overcome that because he did it for us. Yes, and that's correct. Kanami isang punto mo, Sir Holden Manarli, nga tuod wala kalabanan hadlokid sa kamatayon. Pero kita despite nga mamatay ta, but there is hope of resurrection. Among ginaginimpasahis. Ang iba niya mamatay, wala gid siya sa paglaom. So that's why sila ni Pablo, hold fast that kind of hope. Yeah, rejoice in the Lord always. Ari naman. Si Pablo, mamali, ambal mo kayo na nga ara sa sulod ng prison. Grabe da ang mga pag-ano siya sa mga Romans, yung mga soldiers. Grabe ang mga pag-buli-buli, kagtanan nga kabudlayan. Yet, sila ni Pablo, let's continue to rejoice. Tiyam humana sa iglesia, ang iyang ginlaygay. Yeah, Ma'am Marley. Yes, Pastor, no? Makita ta si Pablo ara sa prisuhan, malipayon lang gyapon. Hindi ang sitwasyon niya ay ginalantaw, kundi ang sitwasyon sa iyang pinalangga sa gwa. No, kung lantawon sang kalibutan, hindi maintindihan. Ang hina nga klase sang panimuot or batasan ni Paul. Pero amo man na ang gina-expectar sang Ginoo gani sa aton, Pastor, no? Ang pagkabuhi nga malipayon mga kauturan, amo na bali, Pastor, it doesn't depend on circumstances or chance. May ara kagid nga prinsipyo nga dapat sundon amo nang ginalaygay sang Ginoo sa aton. Agud nga magkabuhi kita sang malipayon biskan ano pang kakatabo sa aton kalibutan subong, no? Kapinasunod lang mga kauturan, mga bagyo, baha, kamatay, pag-ilinaway. Pero kung ang peace, ano ganing peace, Pastor? Katawayan. Oo, kalinong o katawhayan sang Ginoo. Paghidait sang Ginoo ara sa aton mga kauturan. Ang kalibutan hindi ni kaintindi pero maka-worship lang tagyapon. Maka-smile lang tagyapon, Sir Holden. Kag makapasalamat lang tagyapon amo tahambal no bisan, for example, may kamatay. Ang aton nga countenance hindi masyado gid nga do nang amo na kasubo man ta, Pastor. Pero because we believe that nabuhi ang Ginoo, may ara iya paglaom, kag may mga promisa ang Ginoo sa tanan nga butang. So may kalinong gid sa aton nga tagipuso. Yeah. Sa adlaw nga Sabado, makasimba, makapangalipa, makakanta lang yapon ta. Bisan ano nga problema, maka-worship, makakanta lang yapon ta paggabi, pagkaaga. And that is supposed to be the right attitude of God's people. Wala na gid kita damo sa panahon, Sir Holden, sa aton nga Wednesday. Yeah. Think of these things. Finally, brethren. Yes, kanami sining mga I know you have preached several times sending a text though. Finally, brethren. Yes, If there is any no. virtue, yes, fine. Go ahead. I believe this is one of the hindi gid malipatan ng mga statements ni Paul in the book of Philippians, and damo sa aton na naka-memorize. Kag ini nga verses, this is actually his concluding verses. Ano yung daw pamilin-bilin yung finally na mo banya finally, brethren. If you think about this, ginbutang gid ini Pablong ina balang sa hindi pa kamo matapos basa bala sini. Hindi pa kamo matapos basa sini. Paminsarin niyo ini. Paminsarin niyo ini. Think of these things. And of course, hindi ko na maisa-isa to explain ang kada isa sina, but
basically he's talking to basic Christian principles, basic Christian values, that for him amo ni dapat ang mga butang nga ginapaminsan naton isip mga Kristohanon, no? As citizens of heaven, let us start thinking of heavenly things right now, no? Instead of kay gani amo gani na dok sa tion si subong daw kadamo gid sa mga butang nga naga-distract sa aton from heavenly things, no? Of course, we also have to be inabalang hindi man nga ang aton paminsaron way na taga-paminsar sa palibot sa aton sa obra ta diri sa duta sa aton mission here on earth, but the point is we are supposed to be citizens of heaven. Yes. And we are to think differently from people in the world. Ipakita kita tani ang magapakita sa kinaiya sang langit na kinaya diri sa duta. So that people will see Christ in us. Right? I mean, of course, we don't do it alone. Right? We do it through the Holy Spirit. However, the point is that Paul wants the Philippians, and by extension sa aton man, to think of heavenly things. Yes. To set our minds on things above, not on things here on earth. Kay gani, things here on earth, di mo na kailangan paminsaran, normal na sa aton, ara na gina, amo galing ang iya nga ginhabat. Amo ni paminsaran nyo. Kay normal na sa aton ang kalibutanan nga paminsaron pag bugtaw mo. Tanaw ka sa imo cellphone kung amo na una mo himuon. Kung ara na, damo ka na paminsaron. No, ubra ko siniya mo na. But we ought to really make it intentional. And that's why Paul really gives us that imperative, that command, to think on these things. Yes. Because they do not come in the natural Natural. manner. Oo. Kanang isang mga word, intentional, sakyan ko ng intentional. Let's be intentional. Sino ni Pablo, think of these things. Kaya normal ang tanan nga kalibutan nga butang. But let us shift sometimes, not so, but open times, and be intentional. Tuyo-on gini mo. Think all these things. Yes, Ma'am Erdi. Yes, Pastor. Tuyoon, tagid yung mga kauturan niya. Kay kung manabali, Pastor, Babayaan mo lang. ay ni his brother, Sir Holden, kung unahon mong cellphone mo, masiling ka to, ma-check lang kung messages. Pero didigay, isa ka na da ka oras, sobra, paganikis aduwa, malate ka na lang sa obra mo. No, wala ka na gid sang kayuan nga makuha sa sinangadlaw. Kay mga kauturan, ini no, kay kung kung amo ni aton paminsaron, ini magagard sa atong tagipusoon kag panguna-una sa Ginoo. So, syempre pastor, kung ano ang ginsulod mo, diba? Maradip na sagwa. Makitaan ginaya pastor. So ano bala ka nami kung amo nang ginapaminsar takad adlaw? Do ano ay kan kalain. Ang treatment ta sa aton isigataw. Kung gapaminsar ka sa mga bagay nga true, noble. Siguro hindi kita makabati isang paglinaway sa aton palibot, pastor. Yes, Imagine ka, pure, lovely, lovely. admirable. Hindi ka maglantaw sang kasawayan sang iban. Ang kaayuhan lang. So, amo naman kauturan, no? Paminsaron tagid ang ini nga mga butang. Intentional. Yeah, Philippians 4, verses 8 and 9. Ang sakyan ko mo kay na, nga kung anong ginapasulod mo, sa computer lingua ba lang? Gigo. Gogi. Garbage in, garbage out. Kung anong imo ginpasulod sa computer, amo man ang ipagwa sa computer. Ti sa aton ulo, computer. Computer man ni. Ano ang ginpasulod tadi sa aton utak? Amo man na ang magagawa. Unknowingly, hindi nato nibalaan. Amo na ang atong ginapakati. Kung nami, hindi garbage, nami ang atong gipasulod ka pure, lovely, na ano pa na diri, noble, true. Kung na muna aton gipasulod, hindi lang takabalo. That's the thing we are also bringing out. Yes, wala na gid time. Yeah, finally, brethren. Yeah, ang punto diri nga sa aton nga Thursday, I can do all things through Christ. Yes, Sir Holden. Mga simple na mga punto. Yes, I guess though, this is the conclusion of Yeah. ito balang tanan nga, imagineon mo, magpaminsar kita sa amuning mga butang, maging ehemplo kita sa mga nagapalibot sa aton. These are
big high standards nga ginapangayo sa Ginoo sa aton. No? And these are high standards mga kauturan nga kinset ni Pablo sa aton. How can we at all times be a role model thinking of only heavenly things when we are bombarded with sa kadamo-damo nga mga influensya sa social media, mga negative nga hindi maayo nga mga role models, Yes. and thoughts that sometimes are just flooding in sa mga ginabasa ta, sa mga paminsa ta, sa trabaho ta, sa pamilya ta, and things that are drawing us away palayo from our from our heavenly citizenship. But Paul gives us an assurance in Philippians 4 verse 13. Before niya naginhambal nga I can do all things, naghambal siya, I rejoice in the Lord greatly, and he understands that in whatever occasion, in whatever situation he is in, ang iya nga conclusion, Doc, ginhambal niya, I can do all things through Christ Yes. who strengthens. Yes. Anamay paminsa. Intentional, but we can do it. Yes. Through Christ, Ma'am Ernie. Yes, Pastor, no, hambal ni Paul, nakatesting sa nagutman, nagpigado, ginpriso, pero ginlantaw yan na tanan, maayo man, kag malain ang matabo sa iya kabuhi as part of learning a contented life, a happy life in Christ. Yes, and that's correct. Mga utod, wala na gid kita panahon, damo pagid, but nevertheless, I know nga ang amo na hatag na share ni Ma'am Erle ni Sir Holden would be enough for us to enjoy the Sabbath. Mga kauturan, kag sa aton nga pag-share sining leksyon sa aton nga tagsa kaklase sa aton mga simbahan. Mga na lang ko kay Sir Holden sa iyang last take and eventually si Ma'am Erle. Balikan ko, Dok, ang Yes. title sa aton nga leksyon. Yes, heavenly citizenship. Heavenly citizenship. Mga kauturan, God has purpose nga temporary lang kita dito Yeah. sa tutay. He wants to bring us not only to heaven, but He wants to bring us to Himself. And He wants to be with us. And beyond sa aton nga heavenly citizenship, hindi lang nga makadto tayo sa langit. Yeah? Of course, makadto kita sa langit. But more than going to heaven is having Christ live in us. Ang pagpangamuyo naton upod kay Kristo adlaw-adlaw, getting to know Him, living His principles in our lives, thinking the thoughts of Christ. This is for me, this is a fulfillment of our this is the Christian citizenship na ginahambal ni Paul. And with that, we can say, we can do all things through Christ. Amen. Yes, Ma'am Erling. Yes, Pastor, ang mga kauturan, amo na ni ang katapusan nga leksyon para sa libro sa Philippians. Ang sunod Colossians na. Kag amo na gani mga kauturan, we are heavenly citizens. Tigto taya padulong, Pastor. Amo na mga kauturan, padayon tani nga paminsaron ang mga maayo, ibutang naton sa buhat, isentro ang panghuna-una sa langit kag sa Ginoo, kag kita mangin mapinangamuyoon kag magbinuligay kay matuman ginitanan nga gusto sang Ginoo kung ang aton nga panghuna-una na sentro lamang sa iya, Pastor. Yes. Mga kauturan, kay na naghambal ako ng green card. Ang green card holder, isa ka citizen sa isa ka nasyon na makadto sa isa ka pungsod, kag dito siya mga buhi. Ang isa pagid, we are ambassador. Ang mga ambassadors, mga kauturan, sila na ang mga tao nga representar sang ilang nasyon pakadto sa ibang nga nasyon. Pareho diri sa Pilipinas, may mga ambassadors kita sa Amerika, sa China, so forth and on. Sila nag-representar dito sang Pilipinas. Amo man na kita. We are citizens of heaven and we are here temporarily living in this earth. Let's represent heaven. Kaya muna sila ni Pablo, think of these things. And then, let's be intentional because with Christ, we can do it. Kabay pa ang Diyos, nagpakamayo sa aton mga kauturan. Sa hindi pa si Sir Holden, pangamuyo mga kauturan sa aton closing prayer. Ako na nagidliwat, pasalamatan. By the way, ara kita mga kauturan sa K5 News FM. Kada alas 8:30 hasta alas 9 Friday, mabatian ini nga lesson review mga kauturan.
si Doc Erwin and Ma'am Rhoda, Dr. Rhoda Hardenico, Ma'am Evelyn and Sir Herbert Tamoni, Ido and Femidon Vandes, Sir Junjun and Ma'am Goldie Joligi Jr., Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Hivieso, Jet and Susan Caro, Johan and Myla Susana, Ivoy and Jessica Malabanan, Pastor Phil and Marlene Peregrino, Sir Alex Federo and Ma'am Jenna Federo Ilomar, Jimmy Trinio and Ma'am Anile Trinio Perdido, Antipas Piedad, Marlobel Heruta Lurin, Ladel Labalan Gascon, Manang Helen Barbasa, Doc Leopold, and Ma'am Ivy Ho Balijong. Kabay pa ang Ginoo magkapakamayo sa inyo namon ng mga sponsor. Yes, Sir Holden. Sige, magapangamuyo kita. Amay namon nga langit nun, madamo gid nga salamat nga gani natapos naman namon ang isa na naman Ginoo ka pagtuon, especially ang pagtuon sa bug-os nga libro sa Filipos. Gani salamat sa imong nga pagpahanumdom sa amon nga kami amay citizens of heaven. Kag ikaw nagahandom kami nga tanan imo pagadalon dira sa langit nun nga puloy-anan. But for now, dear Lord, while ari pa kami diri sa naong sa duta, kabay pa, dear Lord, ikaw magahatag sa amon sa balaan nga espiritu. Nga si Kristo magakabuhi diri sa amon. Iya nga mga prinsipyo amon pagasundon. Ang iya nga mga pulong amo ang amon, dear Lord, nga pagapaminsaron. Kagkabay pa, we can be ambassadors for heaven, bringing people, dear Lord, dira sa imo nga tiilan. Agud to damo pagid ang amon makaupod. Balik dira sa langit nun nga puloy-anan. Ginoo sa amon nga kaugalingon, we cannot do it alone. But ang promise ni Pablo, we can do all things through Christ who strengthens us. Agud to nga, hindi kami magakabalaka, hindi kami magapakalibog, but dear Lord, we will continue to have hope and have faith, knowing that our Christ, our Lord and Savior, is here for us. We pray, we give thanks, all these things we ask in Jesus' name. Amen. Amen.